Sa Good Vibes, sa weekend may 12 oras nga brownout. May nakita na bala kamo nga kaladtuan nga pwede makapabugnaw. Yari ang pila sa mga mabugnaw nga kalan-an sa report ni Romeo Subaldo. 6 a.m. tubtub 6 p.m. ang brownout sa pila ka mga area sa Bacolod City sa Sabado kag sa Domingo nga adlaw. Para hindi mabad trip, subong pa lang, iplano na nga daan ang kaladtuan sa weekend. Kag, sa kainit sa weather subong, mas marami magtinir sa mabugnaw nga mga lugar. Bisan ano kainit sa panahon, once makasulod ka na sa Barangay Patag sa Silay City, nagabugnaw ang dapyas ang hangin. Kay man, madamo sa gihapon sa kakahuyan. Isa sa mga nami tiniran kag magpabugnaw sa Patag, ang Balay Kapihan. Pulo pamangkot lang kung ara ka na sa Patag proper. Sa unhan lang ini sa Barangay Hall. Ang manamit diri kay may strawberry milkshake nga himo gikan sa fresh nga strawberries gikan sa ilaman mismo nga plantation. Imagine na bala. Amo sila kainit sa weather pero ang shake nga ginasuyop mo tugnaw kag kanamit-namit. Namit-namit kilinit, namit-namit. Nami man diri itry ang ilang peppermint nga shake. Shake nga himo sa dahon sang peppermint. Nagaagaw-agaw ang tamis ang minty flavor nga daw dulce. Mint ni siya nga shake, mint. Halin sa mint mismo ang peppermint nga tanong. Nungdong ka mo sang candy mint nga dulce kumara sa Morea. Munang bugdaw sa tutulan. Kag syempre, may iban man nga pagkaon nga pwede pilian. Pareho sa mga silog meals kag fresh garden salad, kag lettuce, halin man sa ilang nga pananom. Sa tupad lang sang Silay ang Talisay City. Kung trip mo mag-hot choco o kung magkape, samtang ara ka sa bukid, pwede ka diri sa Selum Cafe sa Barangay Kabatangan. Mga 20 minutes lang nga drive halin sa Bacolod City. Malapot mo na ini via Barangay Granada. Makita lang ini sa Google Maps. Ini ang cafe sa tunga sa mga kabukiran kag garden. Kag, kung magdabu-dabu o kung magtalit-hilang kamay, matugnaw na dasun ang bilog nga area. Bisan mainit ang weather, mabugnaw ang dapyas ang hangin kay man-ara sa bukid. Pwede ka diri mag-breakfast, mag-lunch, mag-snacks o kung mag-early dinner. Kag sa Talisay City sa gihapon, sa may Barangay Katilingban naman. Kung trip mo magpabugnaw sa tiilan sang Mount Marapara, pwede ka sa treehouse and campsite nga makita man sa Google Maps ang direction. May mga inadlaw o kung inoras nga natabunan sang fog ang halos bilog nga lugar. Manami magkape diri pero kung matugnaw na gani, dapat hindi madugayan ang kape kaysa 5 minutes lang. Ga-cold ang kape sa katugnaw sang lugar. Kung gusto mo, pwede man ka makaswimming o kung magtambay sa mismo nga treehouse para overlooking sa city. May mga pagkaon man sila parehos na lang sang tinola nga bisaya nga manok, molo, pansit, kag sisig, kag madamo sang iban pa. Pila lamang ini sa mga lugar nga pwede tambayan para makapabugnaw sini nga weekend.